Sa number 5, lolo missing matapos maanod sa baha. Nagpatigayon sa search and rescue operation ng Philippine Coast Guard sa senior citizen nga nadula matapos ginanod sa magkusog nga baha sa Purukwan, Barangay Malo sa Banos ng Siato, Negros Oriental, pasado las 5 Lunes sang hapon. Base sa impormasyon, naanod sang baha ang payag sang 66 anyos nga lalaki nga ginkilala kay alias Enrique, residente sa nasambit nga barangay. Ginapatihan nga yara ang tigulang sa sulod sang payag kag nadalaman sa magkusog nga bulyada sang tubig. May karabaw man nga napatay matapos ginanod sang baha. Nagtupa sang Lunes sang hapon ang mabaskog nga ulan sa Siaton kag kaipi nga mga lugar rason sang pagbaha. Sini nga Martes, suspendido ang tanan nga klase sa tanan nga levels sa Siaton kag Zamboanguita, Negros Oriental bangod sang pagbaha, landslides kag malain nga tiyempo.